Kauturan, mayo nga adlaw sa inyong nga tanan. Kag sining ito, nagapasalamat naman kita sa Ginoo kay makaugdanay kita sa pagpamalandong sang iya mga pulong. Kag ini makita sa John chapter 17. Pero malawig ang chapter ko naton nga basahon tanan. Ang aton himuon sa sining tion amo nga kuhaon lamang naton ang mga verses nga aton kinahanglanon din kita makakuha sang mga espirituhanon nga mga leksyon para sa aton mga kabuhi. Pero ang bug-os nga ginahambal dire sa chapter 17 sang John amo ini nga si Kristo dali na lang siya ilansang sa cross. Nabalaan ni Kristo nga dali na lang siya maghalad siyang kabuhi dito sa bukid sang Kalbaryo kag igalansang na siya sa cross. Tungod sini si Kristo nagpangamuyo sa iyang amay sa langit. Kag ang iyang pangamuyo kung aton tanawon ang bilog nga chapter, nagpangamuyo siya para sa iyang mga gintuton-an, mga sumulunod niya. Kay ikadua, ginpangamuyoan man ni Jesus Christ ang tanan nga nagatuo sa iya. Amuning dua ka grupo nga ginpangamuyoan niya. Kag makita ini diri sa chapter 17, kag aton mga tan-awon ang mga dinalan kung ano ang pangamuyo ni Jesus Christ para sa iyang mga sumulunod. So tanaw naton ang verse 11. Kaning kasiling diri, kag karon magakadto ako sa imo, sa aton pa sa amay. Ako wala na sa kalibutan, pero sila, kung sa aton pa iya magitutunan, yara pa sa kalibutan. Ari ang iyang pangamuyo. O balaan nga amay, paagi sa gahom sang imo ngalan, bantayi sila nga ginhatag mo sa akon, agod nga mangin isa sila, subo nga ikaw kag ako isa. Ang dumdumon lang naton diri amo ang pulo nga bantayi sila nga ginhatag mo sa akon. Ang pangamuyo ni Jesus Christ tungod kadali na lang siya ilansang sa cross, pagkatapos sina magabalik ni siya dito sa langit, ang iyang pangamuyo sa amay nagasiling nga bantayi sila. Ang sila ang iyang mga gintuton-an. Amo ini ang pangamuyo ni Jesus Christ. Sa pagkamatuod, ang Dios amo gid ang aton maayo nga manugbantay. Amo ina si Haring David nagpangamuyo, kag ang iyang pangamuyo nagasiling nga ang Ginoo amo ang akon maayo nga manugbantay. Kag basahon naton sa Salmo 23, halin lang sa 1 tubto sa 4, kag aton man batyagon ang pangamuyo ni Haring David. Nga amo ini ang pangamuyo ni Kristo nga nagasiling sa amay, amay, dali na lang ako magabalik, malipot na lang ang panahon, bantayi sila ang iyang mga sumulunod. Tanaw naton, i-connect naton ang pangamuyo ni Salmista David nga makita sa Salmo 23, nagasiling siya, ang Ginoo amo ang akon manugbantay. Iyara ang tanan nga kinahanglan ko. Iya ako ginapapahuway sa mga malagtong nga mga
hilamon, kag iya ako ginatuytuyan sa mga linaw nga matinaw sang tubig. Ginahatagan niya ako sing bag-o nga kusog. Ginatuytuyan niya ako sa husto nga dalan. Suno sa iya ginsaan. Kag siling niya 4, bisan pa nagaagi ako sa dalan nga tama kadulom, hindi ako mahadlok. O Ginoo, kay ikaw nagaupod sa akon, ang imo baston kag ang imo sungkod nagaapin sa akon. Amo inay ginhambal ni Haring David, siling niya, ang Ginoo amo ang akon maayo nga manugbantay. Ang pangamuyo ni Kristo nagasiling siya, amay bantayi sila ang iyang mga sumulunod. Ang pangamuyo ni David kag ang pangamuyo ni Jesus Christ halos pulo parehas. Kagin kabig diri ni David nga katulad siya nga sang isa ka karnero. Kag ang Dios, ang Ginoo, amo ang nagabantay sa iya. Siya katulad sang karnero, ang Dios amo nagabantay siya. Ang siling ni David, kung aton liwat suliton sa aton kaugalingon nga mga pinulungan, aton hatagan sang matinaw nga pagbatyag kag paghangop ang ginambal ni Haring David. Siling niya, ang Ginoo gid amo ang akon manugbantay, kag wala sing makulang sa akon. Ang iyang kinanglanon, lawasnon, ang espirituhanon nga kinanglanon niya, siling niya iga-provide, iga-hatag ina sang Dios nga amo ang nagabantay sa akon. Kag siling niya, ginadala niya ako sa may ara nga balagtom, maayo nga hilamon. Kay man ginatan-aw niya nga katulad siya sang karnero nga ginapaharab sa maayong manugbantay. Kag siling ni Haring David, ginadala niya ako sa linaw nga may matinaw nga tubig. Kag siling niya pagid, ginatuytuyan niya ako sa husto o kon matarong nga dalan. Kag ang versikulo 4, amo ini ang aton tutukan sing mayo, nagsiling si Haring David, siling niya, bisan pa nagaagi o kon nagalakat ako sa dalan nga tama kadulom, wala ako nagakahadlok, tungod kay ang Dios kaupod nakon, ang iyang baston kag iyang sungkod nagaapin sa akon. Sa iban nga bahin sang hiligaynon nga Bible nagahambal sang subong sini, pulo parehas lang, pero may mga pulo nga lain ang pagmitlang. Nagasiling ang iban nga translation sang hiligaynon nga Bible nga bisan nagalakat ako sa landong sang kamatayon, wala ako nagakahadlok, kay ang Dios upod sa akon. Amo nang pamatyag ni Haring David, dako iyang pagsalig, kay ang Dios nagaupod kag nagabantay sa iya. Nga bisan nagalakat siya sa landong sang kamatayon. Sang isa ka translation nagasiling, bisan nagalakat ako sa dalan nga tama kadulom, wala ako nagakahadlok, kay ang Dios kaupod nakon. Si Kristo nagpangamuyo gid siyang amay. Ang iyang pangamuyo, amay, dali na lang ako magabiya sa sining kalibutan, magabalik ako dira sa imo sa langit. Ang iyang request siyang amay, amay, bantayi sila. O amo ina ang ginapatugsilingan naton nga husto gid si Haring David nga ang Ginoo amo ang iyang manugbantay, kag makasiling makita subong nga ang Dios amo gid ang aton maayo nga manugbantay, kag wala sa bisan anong
gumuntang sa sining kalibutan nga mahadlokan naton kay ang Dios nagaupod sa aton bisan pa sa landong sang kamatayon silin ni Haring David. So sa New Testament pulo parehas man na record ini sa John chapter 10 verses 27 pakadto sa 30 kag nagasiling naman di si Ginoong Jesucristo, siling niya, ang akon mga karniro nagapamati sang akon tingog. Kilala nakon sila, kag sila, siling ni Jesus Christ, nagatuman, nagasunod, kay kilala nila ang tingog sa ilang manugbantay nga amo si Jesus Christ. Kag sa 28 nagasiling, ang manugbantay nga si Kristo nagasiling, ginatagan akon sila sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag hindi na sila madula, kag wala siyang bisan sino nga makaagaw sa ila halin sa akon kamot. Kag ang verse 29 nagahambal, nga ang iyang mga karniro ginhatag sang amay sa iya. Ang Dios nga amay amo ang naghatag sang mga karniro nga amo ang mga linuwas dira kay Kristo. Kag nagsiling ang 29 tubtob sa 30 nga nagasiling, ang amay amo ang nagabantay kag nagakapot sa sining mga karniro. Kag wala gid sing madula sa ila, kay mandua na kakamot ang nagakapot sa mga Kristohanon, sa mga nagkalaluwas. Ginakaptan sila ni Kristo, ang mayong manugbantay, kag ginakaptan pagid sila sang amay. So kabangdanan nga nagsiling ang Bible nga wala na gid sang isa nga madula sang mga anak sang Dios nga nagtuo sa iya, kay ang amay kag ang anak amo ang nagakapot sa ila, kag wala sing bisan sino nga gamhanan sa kalibutan nga sarang makakuha sang mga Kristohanon halin sa kamot sang anak kag sang amay nga nagakapot sa iya. So ang kasiguruan sang aton kaluwasan ara gid lang sa gamhanan nga kamot sang Dios nga gintawag ni Kristo amay bantayi sila. Kag ang kamaturan amo nga ang Dios nagabantay sa aton. Ang amay kag ang anak amo ang nagakapot sa aton. Kabangdanan nga nagatudlo ang Bible sa aton nga wala si bisan sino, bisan pa si Satanas nga buot maglaglag sa aton, hindi makasarang magkuha sa aton halin sa kamot sang Dios, tungod kay ang duwa ginmit lang sa Bible, ang anak kag ang amay nagakapot sa aton. Kag siling ni Kristo amo ini, ako kag ang amay isa. Isa sila sa pagbantay sa aton. Kung nagaisa sila sa pagbantay sa aton, then makasiling kita subong nga ang kasiguruan sang aton mga kalag kag mga kaboy ara gid lang sa gamhanan nga kamot sang Dios, kag nagpasalig siya nga wala si makaagaw sa aton halin sa iyang gamhanan nga kamot. So ang malipot kag nabilin naton nga kabuhi dapat iintrigar naton dira sa Dios, kay siya lamang ang masaligan sa pagbantay sang aton mga kabuhi. So ano pagid ang ginhambal diri? Tanaw naton sa bersikulo 15 sa aton Bible kung ano pagid ang pangamuyo ni Jesus Christ sa iyang amay. Nagasiling si Kristo siyang pangamuyo, wala ako nagapangayo nga kuhaon mo sila sa kalibutan, kundi nga apinan
mo sila batok sa malaot. Ari naman ay kadua nga pulong, ginakuha lang naton ang liabi nga pulong sa bersikulo. Ang una, naghambal siya, bantay sila. Ikadua nga pulong, siling ni Kristo siyang pangamuyo siyang abay, apini sila. Apinan mo sila batok sa malaot. Okay, amo naman na ang pulong aton tanahon subong. Kay man ang Dios nagapadayon sa pagtudlo sa aton. Ilabi na gid sa Roma kapitulo 8:31. May isa da ka pamangkot nga ginsulat si San Pablo sa Roma 8:31. Siling niya, kung ang Diyos apin sa aton, sino ang makalandas, makaperdi sa aton? Siyempre wala. Ginsabat man lang ni San Pablo nga wala. Wala sang bisan sino nga makalandas kag makaperdi sa aton, tungod kay ang Dios apin kag nagahigugma sa aton. Amoy na ang mga punto nga ginhambal sa bala ng kasulatan. Pero aton ini-connect sa pangamuyo ni Kristo. Ang pangamuyo ni Kristo, nagasiling siya, amay, apini sila. Kag ang Bible nagpadayon sa pagtudlo nga ang Dios apin sa aton. Kag kun ang Dios apin sa aton, wala sang bisan sino nga makaperde kag makalaglag sa mga anak sang Dios, tungod kay ang Dios mismo nagaapin sa iyang mga anak. Ang mga anak sang Dios nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Nagasiling ang Bible 1:12, sa tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo, mahimong mga anak sang Dios. Tungod kay mga anak kita sang Dios, nagapadayon sa pagtudlo ang Bible sa aton nga ang Dios apin sa aton, kag wala sing bisan sino nga makasiparar sa aton halin sa paghigugma sang Dios sa aton. Siling niya, wala sing tinuga didto sa langit, wala sing tinuga sa kahawaan, wala sing tinuga sa ibabaw sini nga duta, o kung sa idalom sang duta, nga makasarang sa pagsiparar sa aton halin sa gugma sang Dios sa aton subong iyang mga anak. Amoy na ang padayon nga paghambal sang Bible sa pangamuyo ni Kristo, amay, bantay, kag apini sila. Kung ang Dios apin sa aton, siling sang Bible, wala sang bisan sinong gwapo kagamhanan nga makasiparar sa aton halin sa paghigugma sang Dios, ang Dios nga nagabantay kag nagaapin sa aton. Ano pagid ang ginsiling diri sang Bible? Ang Exodus 14, versikulo 14, iniya sa Old Testament. Kabalo ka anong siling sang Exodus 14, versikulo 14? Siling niya, ang Diyos amo ang nagapakig-away sa aton. Okay? Ang Diyos amo ang nagaapin kag nagapakig-away sa aton. May kaaway kita, hindi ma-question. Sino ang kaaway sang mga Kristohanon? Nagasiling ang Episo kapitulo 6. Kung imong basahon ang Ephesians chapter 6, nagahambal siya dira nga ang aton kaaway hindi ang unod o kung dugo. Okay daw mabudlay kag mabugat ina nga pulong, pero aton lang simple yun. Ang gusto siling ni San Pablo nga ang aton kaaway hindi tao nga may unod kag dugo. Ang aton kaaway hindi tao. Ang aton kaaway amo si Satanas, nga may gahom sa kahawaan, kag may mga soldado nga amo ang demons,
ang evil spirit. Kag si Satanas, kuning kumparar sa tao, mas gamhanan si Satanas sa mga tao. Pero si Satanas, hindi naman katulad sa Diyos kagamhanan. Mas gamhanan ang Diyos kay Satanas. Ang aton kaaway, siling ni San Pablo, hindi tao. Ang aton kaaway, amo si Satanas, kag ang mga demons, demonyo, kag ang tanan nga evil spirit, nga mas gamhanan sa aton. Kung amo sina ang kamatuoran, mga utod, hindi kita makasarang sa aton lamang nga kusog sa pag-away kay Satanas. Pero kung ang Diyos amo ang nagaapin sa aton, si Satanas hindi makasarang sa pagpakig-away sa aton, kay man ang Diyos apin sa aton, kag siya nagapakig-away batok kay Satanas. Luwasin na ang mga anghel sang Ginoo nagabulig bantay sa aton, samtang nga nagapangabuhi kita sa sining kalibutan nga kadamo sa problema, kadudulman, mga kalautan. Pero hindi ka kag ako magkabalaka. Ang Diyos nagabantay kag nagaapin sa aton. Kaya siling amo ini, okay, batuin ninyo si Satanas. Subulan ninyo si Satanas. Kay siya magadalagan, hindi na magbato, nahadlok ina, bisan pa makabati lang sa ngalan ni Kristo, gatalalas na sila. Ang Diyos apin sa aton, nagpangamuyo gid si Kristo sa Amay, siya Amay, wala ako nagapangamuyo, nga kuwaon mo na sila subong. Hindi pa amo ini ang husto nga tion, nga kuwaon mo sila sa kalibutan. Pero nagapangamuyo ako siling ni Kristo siyang Amay, nga Amay, bantayi kag apinan nimo sila. Tungod kay ang Diyos apin sa aton, wala kag hindi makasarang si Satanas sa pag-away sa aton. Kung sa bagay, kung padayon naton ang pagtudlo sang Bible sa aton, sa 1 Peter chapter 6 verse 8, nagasiling ang Bible nga si Satanas katulad sang leon nga nagangurob, nga nagapangita sang iyang kalanon. Si Satanas, siling San John chapter 10, nagkari lamang sa pagpangawat, kag sa paglaglag, kag sa pagpatay, pagdestroy sa mga karniro sang Diyos. Pero nagsiling ang Bible nga ang Diyos amo nagakapot sa aton, kag wala sing bisan sino nga makaagaw sa aton halin sa gamhanan nga kamot sang Diyos. So si Satanas, igo lamang magngurob nga daulyon. Amo na lang nang mahimo niya, pero hindi siya kaya, hindi niya masarangan nga makuha ang karniro o kon mga anak sang Diyos halin sa gamhanan nga kamot sang Diyos, nga amo nagakapot sang tanan nga mga anak sang Ginoo nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ano pagid ang makita naton dire? Ang isa pagid kapulo makita naton sa 17, kag dire nagasiling naman siya sa versikulo 17. Nagasiling siya, pakabalaana sila. Okay, ang sila dire amo ni ang mga anak niya, karnero sa Diyos. Pakabalaana sila paagi sa kamatuoran, ang imo pulong amo ang kamatuoran. Ang isa naman kapangabay ni Kristo sa iyang Amay, niya Amay, pakabalaana sila. Kag may duha ka kahulugan nga aton makita diri sa pulong pakabalaana sila. Ang una amo ini
Ang gusto ipaintindi sa aton sang Dios siyang mga pulong nga himuon kita nga pure, balaan, pure, make them pure and holy. Amoy na makita naton nga duha ka pulong sa English, no? Pure kag holy. Sa Hiligaynon, pakabalaana sila. Ang gusto silingon kung English ang aton dagpan, amay himuha sila nga pure, make them pure and holy. Okay, mapos nato ni maintindihan kay mandri sa Pilipinas, bisan din ka nga lugar sa Pilipinas, kadamo sa mga mistiso nga Pilipino. May mistiso Amerikano, may mistiso Hapon, may mistiso Insik, may mistiso Koreano. Hindi pure ang ila dugo. Mistiso, mixklado. Ang gusto ipahangop sa aton, nagsiling ang si Kristo, amay, himuha sila nga pure, make them pure, hindi mistiso, hindi alang-alang nga Kristohanon kung Domingo, pagkalunis, hindi na makita ang pagkakristohanon. Mistiso nga klase sang pagkakristohanon nga hindi pure. Dapat pure kag holy, balaan. Dapat puro kag balaan. Kung maginom ka kape, mixklado naman, 3-in-1. Mixklado bagid. May ara nga kape, nga mixklahan sang sinandlag nga mais. Ang kape hindi na pure. May lakot na nga sinandlag nga mais, gingaling. Kag imo ibutang sa imong tasa, tingala ka nga wala ka katunaw. Kay man ang kape, may pure, hindi na pure, kundi may ara na nga lakot, nga sinandlag nga mais, nga imong gingaling, kag dason, ginbutang sa baso, hindi na pure. Hindi na pure coffee, pero mag-order ka sa mga kapihan. Magsiling ang nag-order. Ano order no, sir? Siling niya pure coffee, pero may lakot na nga mais nga sinadlag. Amo ini ang punto nga ginahambal dire. Dapat hindi nga wala sing lakot, kundi puro. Kung sa mga kapi pa, puro nga kapi, pure coffee. Amo ina ang ginapangita sa Dios, kakamo ina ang ginapangamuyo ni Kristo sa amay. Amay dapat nga sila hindi mistiso, kundi puro kag balaan. Kag ini sila amo ang imong isiparar kag mag-alagad sa imo mga utod. Hindi kita mapuslan sang insakto sang Dios kung ang aton kabuhi hindi pure kag hindi balaan. Kung mistiso, hindi kita magahin kag masiparar sang Dios para nga mag-alagad sa iya kay aton kabuhi, ang aton pagkakristohanon alang-alang, hindi luto. So amoy ning pangamuyo ni Kristo, siya nga amay himoa sila nga pure kag balaan, hindi mistiso, hindi alang-alang nga pagkaluto, kundi luto nga klase sang pagkakristohanon. Inaamo ang ginapangamuyo ni Kristo, kag kabay nga inaamo ang masapwan sa aton mga kabuhi, nga kita mangin puro, pure kag balaan, agod nga magamit kita sa Dios sa pag-alagad sa iya. Agod nga masiparar niya kita sa mga kalibutanon nga mga tao, agod nga mag-alagad sa iya sang maminatod-on tubtob nga magbalik sa liwat sa sining kalibutan. So may tatlo ka prayer request nga ato nakita dire. Panahon nga si Kristo nagpangamuyo siyang amay, kay ginabatyag na niya nga dali na lang siya magabalik sa langit upod siyang amay. Kag kundumdungan naton may tatlo siya kapangabay sa amay. Primero siling niya, amay, bantay sila.
Kagato na nila ginsaysay. Ikaduha, nagsiling si Kristo, Amay, apinan nimo sila. Kagato na natun-an nga ang Dios apin sa aton. Kag siya nagapakig-away bato kay Satanas. Agod nga si Satanas hindi makatandog sa aton. Kay katatlo nga ginpangabay ni Kristo, siyang amay, sinya amay, pakabalaana sila. Agod mahimo sila nga pure, himpit, hamtong, kagluto nga klase sang Kristohanon. Agod nga mapuslan kita sang Dios sa pagpangalagad dira sa iya. Pero ang kamatuoran amo ini, mga kautoran, hindi ini mahimong tanan kung kita wala nagatuo kag wala magbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Ang aton himuon sa siningation, magpaubos kita sang aton kaugalingon, buksan naton ang aton mga kabuhi, tuuhan kag batonon ta si Kristo sa sulod sang aton tagipusoon. Agod ang Dios magabantay, magatipig, kag magahimo sa aton nga balaan. Mga kautoran, madamo gid nga salamat. Kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton tanan. Amen.